Mga puso, balor sang Halit sa Armyworms sa mga pananom sa Negros Occidental naglab-ot na sa masobra 30 milyones pesos. Mga peste walang gihapon matapna suno pa sa Provincial Agriculture Office. Nakatutok, Aileen Pedreso. Bangod sa epekto sa malawig na tig-ilinit, Hunyo, subong nga tuig, sang na-monitor sang Office of the Provincial Agriculturist ang pagpang-atake sang Armyworms sa mga pananom nga mais kag tubo sa pila ka bahin sang Negros Occidental. Nagpatigayon sang inspeksyon ng mga eksperto gikan sa University of the Philippines sa Los Baños sa mga kampo kag nagrekomenda sa pag-formulate sang pesticide nga amo ang gingamit sa massive spraying sa pagtapna sa pagdamo pa sa mga peste. Apa, hindi gihapon mahapos ang pagtapna sa mga ini base sa ulihing nga monitoring sa provincial government. It's quite challenging. There are 11 LGUs that have reported already. For areas where we have treated, medyo na control man. So ginaapas naton sila, no. Sa 11 ka LGUs, pinakaapektado ang San Carlos City nga ginsundan sang Calatrava kag La Castellana. Naglab-ot na sa 38 million pesos ang balor sang kalitan nga gintugas ang peste sa masobra 2,500 ka hektarya sang pananom. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson, may pila naman kabayin sa probinsya nga amat-amat na nga nakarekober, kasubong na lang sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Kangay sa mga pananom ni Laini nga sadto, nakitaan sa mga buho-buho, tugas ang peste. Nami kay daw na umpawan man. Daw wala man sila nagdamo gid. Nagpainas ng 3 million pesos nga pondo ang probinsya sa pagbakal sang dugang nga pesticides kontra Armyworms. Upod kay Ruel Banggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.